Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Monday. Yari kita sa ika-29 nga adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2022 mga kaaksyon. No? Wala kita sang trabaho karon nga adlaw because National Heroes Day mga kaaksyon sa sining adlaw August 29, 2022. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan no? Sa pagtakop sang hana nga magatakop ang bulan sang Agosto do kadamo sang kabuhi nga nagkaladula no. Pitsa 29 pa lang tamay duwa pa kaadlaw mga kaaksyon kag damo man drugs ang mga nadakpan sa aton sining mga kapulisan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Pero magluwas sining balita ya mga kaaksyon no? Sa syudad sang Kabangkalan ay nano ni may isa ka pagpanglutang nga natabo mga kaaksyon kag karon dugay-dugay dira sa Zone 4 Barangay Hilamunan syudad sang Kabangkalan no? Kag may isa pa ka insidente daw pinasahi nga insidente niya ho bangod nga ginlubong na yadtong isa sa mga or ining isa ka pila edad dyan 60 isa ka 67 anyos no ginlubong ni siya sa syudad sang Kabangkalan man ay ginaligar nga ginkalkal sa iya sang suspect no kag himuslan pa iniho ay nanong klase ka pangabuhi niya man ano ni may utok pa maning naghimo sini basi kun halog na ning tornilyo ya ginkalkalya yadto ang bag-ulubong nga 67 years old kag ginhimuslan niya ini mga kaaksyon karon dugay-dugay bala basi makaingagaw si aksyon na John Diaz angot sa sining balita mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Grabe nga mga balita no luwas sa sining sa syudad sang Kabangkalan may yara man duha ka kapitan nga ginluthang antes pa man manog takop ang bulan sa Agosto nagaligad nga semana no sa Calatrava kag Banwa sang Moises Padilla no nga mga barangay kapitan
sa syudad naman sang Cadiz nagkalalumos ang ining mga ekskursyonista, no, na lumos ini kag 4 ang patay kag 7 ang padayon nga ginabulong sa ospital mga kaaksyon, no, plus ining kadako-dako manigawa mga 3 milyones nga worth sang droga na recover sa atong sining mga otoridad dira sa Dakbanwa sang Silay mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sige kay initanan karon dalunta sa aton sining pangalaga diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB program, no? Sa mga kaaksyon ta diri sa syudad sang Bacolod, kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa kanginan kabayon ta nga okslang kamo sa sining mga inoras kag kabay pa nga yara lang kamo sa mayong kimtangan kag tiara lang sa inyo tagsa ka mga puluyan kay ti wala man trabaho. Ang iba naton nga mga kaaksyon, no? Ang ibang siniyati may trabaho especially sa mga private institution, mayara sang duty pero ti double pay naman, no? Ay, pwede ha. Sige, sa mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sa mga kabarangayan kag kapurukan, welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental, no? Sa mga banwa kag syudad kag sa oriental side, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaaksyon tadra sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Aklan ni Antique, kag tubtob sa malabutan sa atong sining pag-broadcast sa sining udto, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinandan, ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay. Dalontang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kantanan sa temprano nga desisyon sa plano nga pagpaisol sang barangay kag iske elections. Bintaha suno sa kay Comelec Provincial Supervisor Attorney Ana Noria. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita, gabalita ni Aksyon Dale Salazar, syudad sa Bacolod pagabuksan ng mga pwesto sa Manukan Country sa mga interesado magnegosyo sa tion nga may mapasara kung hindi makabayad sang utang. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, temporaryo siya na mangin kaupod na ito na kay si Aksyon Eric Magbanwa, may importanteng hilikoton mga kaaksyon. Drivers ang duha ka truck blow nga involvado sa separadong traffic accident sa Barangay Bata, nagapabilin sa presuan. Kapulisan sa Police Station 3 may panugyan sa mga nagadala sang salakyan. Galing ti aksidente na hindi mo gidi mapaiwaya kung aksidente mo gulpi lang na katabo mga kaaksyon unless kung hungod gid. Kag pagpakigaway sa illegal nga droga kag all forms of criminality mando ni Police Brigadier General Leo Francisco para kay BCPO City Director Police Colonel Tomas Joseph Marter.
Sa balita naman sa Nukpo, mga kaaksyon kay aksyon na John Diaz, 21 milyones pesos o kung 3 ka kilo nga shabuho na recover sa syudad sang Silay sa sulod sang isa ka adlaw lamang. Kag sa syudad sang Kabangkalan karona base may update kita upod kay aksyon na John Diaz sininggin lutang kag ininggin kalkal nga pansyon kag inimuslan pa sang animal nga suspect aton dalona karon dugay-dugaya. Klaseng driver sa motorsiklo patay sa aksidente sa Banwa sang Isabela, biktima nagapabilin pa nga Mr. Exo, way pa identity. Sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, PDEA Regional Director, nagpanginbulahan sa Silay City PNP kag Regional Drug Enforcement Unit matapos naka-recover sang kapin 3 ka kilo nga illegal nga droga sa 2 ka separadong illegal drug operation sa syudad sang Silay. Sa balita naman kay Aksyon Artay Hupon, epekto sang liwat nga pagsaka sang presyo sang gatong buwas nga daw ginakabalak-ano mantitas-taas ni sa mga fast craft operators. Ay, pertino, palipayon niya ka, tapos bundakan niya ka sang tuman ka taas. Bo na naman, kung sintimos lang, pero piso. Ay, puwerte, no? Kag sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, LGU sang syudad makigsapol sa mga barangay officials sang barangay daga agod nga istoryahon ang mahimo pagpasira sang kabilang bilangan ref sa diin natabo ang pagkalumos sang 4 ka mga nagkalamatay. Isa sang nakaupod sa pagpaligo sa lugar ginsaysay ang natabo. Sa balita naman kay Aksyon Elson Patinio sa Banwa sang Tuboso, suspect sa hit and run, nagsungka sa kapulisan sa Banwa sang Tuboso. Ari paginoy sa mangkamayong balita ni Aksyon na VJ Apasible na suspect nga naglabo blato patay sa iya kaugalingon nga umagad sa Banwa sang Pontevedra, nagsungka na. Sa balita nasyonal, mga kaaksyon, masobra 300 ka distress OFWs gikan sa Saudi Arabia nagabot na sa pungsod. Kaga Court of Appeals so gintugutan si Anay Senator Trillanes nga makapadulong abroad agud nga pagtambong sa isa ka programa. Kaga Senadora Amy Marcoso nagpanugyan sa gobyerno nga magpatigayon sang inventory sa puti nga sibuyas Bombay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Amat-amaton talang ni, pero i-like kag i-share ang atong sining Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Balita Banat Bulig. Pag-like ninyo kag nag-share na kamo sina, ipadala gilayon ang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon tayo na dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayo, sige, daligid lang ha. Standby mga kaaksyon, manumbalik kita pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon naton nga nagapamati sa sining udto, no? Kay para sigurado kay Rochelle Folincio Susana, Gian Reciso, Ana Sinoro, Alex Montesa, Ria Miladjo,
And sa kay Romy Nogales, no? Michelle Sayog Gimiroy, Rochelle Evangelista, Imbong Jocampo, Ronaldin Nicor, and Emily Morden, sa kay John Mark Diaz, Homa Lumina, Amifil Ormando, and Rimar Hicano Haliasgo, Jamaica Hara, Jovi Monares, Jenny Matagola, and Noli Villarosa. Si Kapitan Noli Villarosa, no? Sige. Virgie San Antonio Alpendaba, si kapareha lang ni Slangalan ni Kapitan Noli Villarosa, no? Joe Arta Mandagiton Stones, no? May lang pagpamati. Dolores Bautista, Carmenchita Nueva, and sa kay Jonel Halurena, and sa iban pa naton nga mga tagpalamati kay Lian Claridad, no? Thank you so much, Lian Claridad, no? Kay Jocelyn, salamat gid. And daligid lang kay ma-check it Adriana sa iban pa naton nga mga kakso, no? Kay Vicente Cordero, Carmenchita Nueva, kay Dolores Bautista, Idilaos, Karen Miraflor, and Bibiana Calanza Imisino, no? Evelyn Cases, Cory Bidaha, no? And sa iban pa naton nga mga kakson kay Mo Butspa, no? Portia Butspa, Monien Bores, Sang Tabao, Valbaybay, San Enrique, listening right now. Thank you gid Butspa, no? Yosa. Si Rochelle Evangelista gatamyaw lang sa parintin niya sa Gimaras Evangelista kag Velches family, no? Ayos, Jodel, okay. Daligid lang Michelle Gimiroy, Ariel Mendoza, no? Gamonitora dira sa Barangay Bakong, Bago City. Baskog kayo Action Radio di, solid listener. Thank you so much, Sir Ariel Mendoza, no? Okay. Daligid lang ha. Kay Mang check ta diyan ayo. Lorna Diligencia, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda, pa-shoot out lang sa pamilya Bisona sa may Calatrava kag Olpenda family sa may Canturay Sipalay, no? Dipid ni Guro Sinuli, lain ni Guro nga good noon man Noli Villarosa, salamat kid sir, no? Raymar Hicano Haliasgo, pamati sa Valladolid. Tamyaw lang pamilya Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, and Tapaya, no? Salamat gid, no? Joby Monares, thank you gid. Karen Miraflor, tamyaw lang utod ya. Happy birthday kay Kerwin Miraflor, subong sang Barangay Tangob. Thank you so much kag happy birthday Kerwin, no? And Ana Sinurara naman si Ria Miladjo. Okay, sige kag iban paraton nga mga kakson si Billy Albay, salamat gid Billy Albay, no? And Mario Olvido Aquesa dara sa Senda Lugway. Tamiyaw lang akon bata sa Leo Somadja Aquesa sang happy birthday August 29 subong adlaw. Happy birthday sir sa imo sining anak si Leo Somadja Aquesa. Ayos. Sige, daligid lang standby mga kakson. Ipadala lang ninyong mga mensahe nyo kay makatime ta karon tirahon ta ina. Pagkatapos lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo
o kung pagpamuson. Ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:02 ang aton oras, mga kaaksyon. Standby sa balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol, mga kaaksyon. No? Congratulations by the way sa aton duha ka mga winners nga lawagan kay na sa kay Aksyon Fred Salanga, kay Aksyon Dorel Cabato, Sanday Milagros Sidorio, sang Purok Halo Blocks sa Barangay Alihis, Bacolod City. Milagros Sidorio until 5 o'clock lang. No? Karon sa hapon, kag Eduardo Cayaw, si Sir Eduardo Cayaw sang Purok Ilak, Barangay 1, Bacolod City. Lapit-lapit lang gali, no? Milagros Sidorio kag Eduardo Cayaw, no? Sang Bacolod City. Pwede ka mo katagon-dagon na diya. Until 5 o'clock ay mapatiyog ta di Rolita, ho? Para sa aton sini dakop ka, daog ka, Rolita Promo. Ari sa Rolita, nakahulata ang inyo sining mga mapalaron o ang inyo sining pagkuhaon nga premyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa aton sining nga mga kaaksyon, live extension, coffee mix na Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ito ang tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Ini may kang tanan sa PDEA Regional Director Balaho, nagpabutyag, nagpanginbulahan sa mga katapos ang Silay CDP-NP kag Regional Drug Enforcement Unit, no? Matapos nga nagka-recover sang kapin 3 ka kilo nga illegal nga droga sa duha ka separado nga illegal drug operation sa sudad sang Silay. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex nagpalabot sa pagpanginbulahan si PDEA 6th Regional Director Alex Tablate sa mga katapo sang Regional Police Drug Enforcement Unit kag Subungman sang Silay City Police Station matapos naka-recover sang masubra 3 ka kilo sang suspected shabu sa duha ka separado
nga bypass operation action Rex sa diin sa barangay Lantad na recover o kung nadakop ining tatlo ka mga individual action Rex actually ginakabig ni mga high value individual aga pa nadakpan ining si Angie Dumdumaya 30 anyos kagamanghod sini nga si Angeline Dumdumaya nga 25 anyos ang pang-idaron. Ining magutod? Utod ni sila. Oo, nga babae, di na-recover diri ang 13.6 million worth sa suspected shabu. In fact, gin pala pautaman sa kay Tablati kay na, mga sa diin alas 9:45 man kagabi, dira sa entrance balas ang Mallory 2 subdivision sa barangay Rizal, sa gihapon sa syudad sang Silay. Aresto ining si Mark Villaran, listed siya action Rex as high value individual kag residente sa Antonio Luna barangay 1 sa syudad sang Silay. Nga sunod diri kay Tablate ang ining recovery sang 1.1 kilograms sang shabu nagikan kay Villaran kaga subong man ining masubra 2 ka kilo nga na-recover man sa mag-utod nga nagdanga tanan sa 3.1 kilo gina-consider sang katapo sang PDEA bilang high impact operation sa diin isa ka successful operation o kung mga successful operation sang mga kapulisan sa isa gidlabang ka banwa nawa sunod diri kaya Tablate. Pero ti isa lang ni ka-supply? Amo ni ang ginapa dig up niya karon kung bala isa lang ni ka-supplier. Nagikan ini sa isa ka-supplier kay kung nakibot man gani siya sa sila'y pagid lamang ina action Rex 3.1 kilos. Sining niya this is a high impact operation on the part sa mga kapulisan. In fact, nagpanginbulahan ang direktor sa PDEA sa Intel Operatives number 1 sa PNP. Ikaduha of course grupo man ni Lieutenant Colonel Benitez ang RPDEU kag Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca ang Chief of Police sa Silay City Police Station and nalakip diriya of course sunod sa iya ini ang isa naga-epekto amat-amat ang mandatos o kung mando mismo ni Police Regional Office 6 Regional Director Brigadier General Leo Francisco nga sa diin ang kampanya diri sa mga kapulisan amo ang pagdakop, pag-aresto sa mga illegalista na lakip na diri ang concentration man diri nga matap na man ang illegal nga droga. Nga daw hindi niya matap na dinigalaging droga ni man? Sa diri action Rex sa Ruro gyapon Ruro kag why na ma-intercepto sa ginhalinan Ruro to galing kay wala man check up mo. Amo. Magsaka ka sa Ruro? Kung may dala ka, i-bag mo lang or bit-bit-biton mo lang, why not check up? Unless kung may mag-tip guro sa mga operatives Sakto na, kung may mag-tip sabi, kay kabalo ka, kung may tipping, ang magalimbawa, may kaming da. Sakay sa umaning salakyan, dara pala maaktibo. Kung wala, so, sorry. Papasudla na lang. Lain gid man kung bawo nanoning puerto taniman kay daw kahapos lang blaw. Gani man ambot kung anong katabo kay ang iyong puerto nilang kuanday si Mercurio mo. Si Commander Mercurio. Sino niya si Mercurio ya? Amo niya ang commander sa Philippine Coast Guard. Sa Bacolod? Diri sa Bacolod. Daway man nagatingog na. Mo gani man amo nang gusto gid naton puntani. Obviously na di sa magkaraw-karaw bla sino ng Philippine Coast Guard the head tadi. Isli na lang naiaboy lang na sa mga hinubaan sa iyaho. Para mas mahapos pa kay ang kabudlay sa iya pakigangutan di. Ani. Mabudlay katama kinanglan maagi ka patay-tay. Tapos mo tay-tay mo palang pagsulod mo. Kantuan mo gani, mambalya nga dayon nambot kung gina-allergy sa media. Mambalya nga mambal tong iyang mga men and women na may meeting pagalito si sir. Do ginatagaliog siya kung gina-arikis siya. Amo na action. Daway man sa dapat i-arikis guro di sa katapos ang media magpakigangot sa iya.
Normal lang na iya kay siyang head desk ang Philippine Coast Guard mo. Oo, nadumduman mo itong mga nakaagi, mga Oo, people ito. namin. Ang nakaagi din nga daw ka simple man ang pakigangutan. To ya, pagtawag mo yara, dayon siya ya daw kabudlay ni paliso-lisoon mo. Ay, pagkano yung mga underclass niya? Oo. Oo, ang magkanto ka sa iban nga mga substation. Mm. Oo, ara, dayon. Pares to natabo bala to sa Cadiz to. Cadiz? Oo. Ara man dayon? Ara dayon. Si pero Joel, sino to gani? Si Chief Petty Officer Joel Taganili. O, Taganili? Oo, ara dayon. Pero kung siya pamangkuton mo... Wala dayon? Wala. Ayo. Sige lang baylan da siya. May naman ako ma-relieve siguro sa pwesto Gani man, sini ko gani. Wow, sino yan mas maayo nga kagpaswerte nga babulos, no? Dapat butangan man sa Philippine Coast Guard nga hindi man siya babaan gid. Basta kung magtawag ang media, makahatag man sa gilayon. Unless kung tulog lang at tulog, iway ihatag information Oo, kag always available tani, no? Sa mga informations. Gani Especially man. kaangay sini. Kasimple gid lang na. Oo, kaya... Anong ginapanago mo sa magkatapos ang media man? Ginaarkis ka? Ginakulbaan ka. Ginakulbaan ka. Way man na sila pangagat. Kapamangkot man na sila, sir. Kag-cute man ang media. Cute man ang media, kagkapakyut yan ang media. Gani. Ayo. Way pa na siguro kabalos ang natabo to sa Cadiz. Pabalo mo sa Action Alvin. Danay ka. Mamangkot ko to na. But anyway, action na Rex ang pagpanginbulahan of course ang mga katapo sa PDEA sa tatduha ka separado a very successful operation din sa pagpati diri ni Tablate action na Rex nga suno sa iya kung iniya wala pa di na dili, kung wala nadakpan sigurado gid nga magalaptan na naman ang ining illegal nga droga within sa Negros Occidental alone action na Rex. Ari ang pahayag diri ni Direktor Tablate. Makikita naman natin yung consistency ngayon ng mga operatives. Of course, kasama natin dito ang PNP. And for this year lang, nakita natin yung mga volume seizure, particularly dito sa bandang Negros Occidental area. And this is the product of magandang intel na nakuha ng mga tropa natin sa PNP. Of course, with the leadership of our new regional director, si Police Brigadier General Francisco, we hope na magpatuloy itong mga ganitong mga seizure kasi kailangan talagang mapigilan ito na ma-distribute ulit, particularly dito sa buong Negros Occidental area. At maganda yung intel gathering nila dito. So, we congratulate them dito sa napakagandang trabaho at it is possible siguro na with the upcoming activity ay may mga talaga mag-a-attempt magdala ng mga items sa ating AOR and rest assured na on the part ng mga operatives natin kaya at PNP ay magpapatuloy po yung tutok natin dito sa mga big seizure na tulad nito. Baka meron ka rin pong instruction po sa katapo ng PDEA dito sa Negros Occidental, sir. Sa part naman ng tropa natin, patuloy din naman yung monitoring natin. And from time to time, nakafocus din tayo, particularly sa itong part ng Bacolod City, doon naman sa mga drug din na mga reported sa atin. Kasi eventually, ang mga items naman na nare-recover ay galing din naman dito sa mga pushers na hanggang ngayon ay hindi pa rin tumitigil. And of course, continued naman yung coordination natin with our counterparts, CNP, and sa part naman ng PDEA, including Coast Guard, ay patuloy din naman yung monitoring natin sa mga ports natin. So Rex, ang kabanggit lamang sa payag diri ni PDEA Regional Director Alex Tablate. Ang hindi nga balita ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May mataas ka dosage ang Vitamin D3 agod
Nag-report sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol. Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, Sanbayanay. May koneksyon sa may kong... Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa iduanta si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, syudad ho nagpagabuksan ng mga pwesto sa Manukan Country sa mga interesado magnegosyo sa tion nga may mapasara na kung hindi makabayad sang utang. Yari ang kaudan sang balita ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale? Action Rex sa damo sang interesado nga luyag magnegosyo dira sa may Manukan Country. Action Rex siningit pahayag ni Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Matapos nga damlaglan nga ginpapanawag ang final notice para sa 17 out of 22 ka mga mayarasang pwesto dira sa may Manukan Country. Action Rex para pila to, pila? Bali 17 out of 22 action Rex sa muna may mga standing balance or 17. 17. Pero meaning ang 17 ni hasta sa nuning ginatagan sila plaso? Until September 30, 2022 action Rex. Kumbaga okay. may more or less masulosobray sa kabulan na para ma-proseso action Rex ang ginasiling nga balayaran nga tik kung tumakon. Tagpila man ang amount nila nga kada isa na sila, Dale? Kung tingobon action Rex, mga 8.6 million pesos, pero kung individual, mayara sang tag 100,000, 200,000, 600,000, 700,000, si kunting bon action Rex, tama na siya nagdangat sa 8.6 million. Ang arrears, sining mga kutob sa may mga pwesto, dila sa may Manukan Country Action Rex, tiyan mo na yung bal ni City Legal Officer Attorney King. Kadakugid sa ilang nga mga arrears na tagpilang ilang renta na da? Nagadalang action Rex sa more or less mga 2,300 plus ang nasining monthly. No, 2,300 lang ang ila sining nga monthly? Yes, pero may mga surcharges sa mga interest action Rex nga ang claim balas ang association nga hindi daw stricto before ang pagpanukot sa ila. Rason nga nagtangkas-tangkas ang ilang gani kay kung striktong nagapanukot siguro na hindi mo na magamo na kadako sang nilang utang sa renta mo. Yes, Action Rex. Rason nga subong new administration, Benitez administration, may mga strikto nga pagpatuman Action Rex ang pila ka mga pulisa, especially sa mga merkado kaya magluwas sa Manukan Country, may mga arrears man ang sabayan sang mga public markets diri sa mga syudad. Kag amo man yang ginahikot pagkaron sa City Legal Office kag City Administrator's Office nga may isuan man sang demand letter ang tatlo sa mga major markets diri sa syudad nga kutob sa may mga balayran na o kon utang. So according diri kay City Legal Officer Attorney Ting Junior Action Rex, damo gid sa mga interesado nga mga negosyante nga luyag mag-avail man kung tani sang pasto dila sa Manukan, especially sang nahibaluan nila Action Rex nga tuman man lang kagamay ining ginabayaran na bulanan para tayuyon ang pagnegosyo sa musini ang lugar Action Rex. So yung mga report ng galing na bato ng Bacolod PLO nga ti iban diri sa mga negosyante doon nagaparenta kay Action Rex nga under sila name
ang pwesto pero nagapasablis pagid sa iba na kag amo man sa karon Sila nagnegosyo gali ya. Ang negosyo ginegosyohan pagid nila. Amo na ang nagagawa ang report action Rex sa kag baseman sa pahayaga sang City Legal Officer before ang baldo din ni Attorney Ting ngati may mga condonation ordinances nga ginapasar sadto ang tinalikdan nga administration pero ang claim diri ni Attorney Ting iban diri sa mga negosyante daw na take for granted action Rex ang mga pabora nga ginahatag sa ila sang syudad rason ngati muli no stricto na ang pagpanukot sa ila sini nga mga arrears action Rex kun magating panugan diri na Attorney Ting more or less may 1 month pa sila nga magpadulong sa Bacolod City Treasurer's Office para mag-settle sa ila sini nga bayaran action Rex kag padayon nga pagnegosyo sa among lugar. Haring tingoga ni Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Oo, ito na mo man ma-interested gani kung kabalo sang nakabalo sila na mo gali ang arkilado. Biskan na mo na yang gusto magsululod da. At malabot kita da kay ang ma-notice mo kami sa tanan na market na may arrears. Naging pa-prepare ko na to ang mga arrears man sang 3 ka market. Demand naman kami. So yung manukan is part sang market eh. Ang mensahe ko sila tani i-settle na nila, mabayad na lang sila para man na para makasigi sila sa ilan na negosyo. Rex na batian ang City Legal Officer sa Bacolod LGU. Subong nga udto lagi lamang dugas na Rex natapos sa pagsinapol sa Manukan Country Vendors Association sa pagpamuno ni Sir David Montoya. So mo kaning balon natong kung ano ang ila sini next nga tikang ang pag-obrahon sang association regarding sa final notice nga papanaog sang Bacolod City Legal Office action Rex kay ang sabayan diri sang association before may mga meeting sila, kaupod si Councilor Celia Flor, nga mong chairman sa Committee on Market Action Rex, nga nagpalayag nga kakason lang daw ang mga interest kag bayaran ng principal. Pero nakibot sa Action Rex na daw gina-pressure sila nga bayaran na totally ang ila sininga arrears sa syudad ginagdangat sa 8.6 million sa kabilugan. Update ka balitan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Marlon Hinovia, standby anay sa balita modera sa Kapitolyo, no? Sa mga kaksyon ta gina problema mo balang mataas nga blood sugar level?
Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, no? Ini may kang tanan sa temporary or temporano pa nga desisyon, temprano pa nga desisyon sa plano sa pagpaisol bla sang barangay Kagiske election bintaha suno kay Comelec Provincial Supervisor Attorney Ana Noria. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa gusto sa komisyon na eleksyon kon Comelec partikular sa Negros Occidental pagi sa gaya Comelec Supervisor Attorney Ayan Lee Ana Noria nga madesisyonan na sa Kongreso sa labing madali nga panahon kung bala dayon kon hindi ang natalana nga December 5 sa 2022 nga barangay kagasangkudi ang kabataan eleksyon ay man para kay Ana Noria mas maayo tani nga temprano pa desisyonan tani para maka-move on sila kag maka-full blast balang ila sa preparation. Nagligad, nagkabadarubad nga nagpresentar na gani si Ana Noria sa nga calendar of activities mo sa nga sa ring piniliay ni ang election period kundi ba madesisyonan sa Congress by October 6 maupisa na yung election period kag sa sining adlaw ni mo pa rin pangumpisa sa nga filing sa certificate of candidacy sang mga luyag magapili liwat kag magapapili nga mga kandidato. So kung mag-umpisa na ang filing sa COC daw kasi kwawi naman corona na ihikotaron pas babaw to parang idoso ang postponement. Kaya mo ng luyag sang Comelec kita subong sa bulan sa Agosto sunod na bulan sa Setyembre si Ana Noria nagasalig kabay madesisyonan na sang Kongreso, sang Kamara kag Senado, kag makapagwa sang final nga desisyon si Presidente Bongbong Marcos. Kaya ambal ni Ana Noria, inang kinasiling lang 8.4 billion pesos nga gastohon kung barayon ng eleksyon. Ambal ni Ana Noria na buhitan na kay nakagasto na gani ang Comelec pag-imprinta sang mga baluta. Plus, kung basihan hambal ni Ana Noria, ang damlag lang palayag ni Comelec Chairman George Garcia sa briefing sang Senate Committee on Local Government nga kung ipostpone ang barangay kag SK nga election sa mga tuig, mas magastuhan pa gani ang gobyerno kay nga aman ma-resume sang voter registration. Botsulingon nga kung mag-resume, additional number of ballots naman da, indelible ink, ball pens, padlock, kag additional nga mga teachers ang ginaginahanglan. Ang gina-project sang Comelec nga kung ipostpone ang eleksyon pagbalik sang registration, ang pag-ung mga registrants ginabanta nila nga mga dangat sa sobra 29 milyones action Rex, no? Yamot lang kung diin niya nagkuha sa nga ideya inipila sa mga mamalita nga nagsiling makakinot ang gobyerno kung ipostpone ang barangay SK nga eleksyon. Karing palayag ni Comelec Provincial Supervisor Attorney Ana Noria. Nagsugod na kami preparasyon. So, ang mga gani, mas mayo gidya kung the earlier or ma-push through. Okay man, pwede. Kung if ever ma-postpone sila earlier ang postponement. Usaron man according to Chairman Garcia, we can use that. Kaya hindi man na siya first ang automated yung although fill in the blanks na siya so sulat-sulat na siya. Nga the earlier nga maka-decide sila ang Congress, the better. Kaya makamove on na kita sa depende sa sila ma-schedule what sa barangay or in case ngayon nila sa senatorial later on.
3 years from now, midterm elections, okay man. According to Chairman Garcia, ang ma-print na mo niya can be used yapon niya in the next election nga barangay. Kung makasugod na kami gasto, siyempre na usara na gina may nasan na gina yan. Pwede na lipat yung mga October 6 kili ang certificate, no? Final candidacy, October 6 to October 13. Damo na mapiparar mo. Ang POP gina-prepare na mo, gina-finalize naman na kayo, bala mo, prepare kami na project of pre-6 ng pila ka bilog, tao. Ang line na siya, kay ang last time to automated to yan. Subong may may SK, mo nang medyo nadugayan, kay gina-pair pa naman sa SK, nga dumudamo gina SK. So, maka-ano na siya, ang 8 billion is allotted ginaya for the, from what I understand, kung hindi madayon, ginabalik na siya sa general fund yapon, kay for the year bala. Kabaluman nga pila ka beses na nga na-postpone ining barangay kag SK election, ginsugtan na ni 2016, ginpostpone, ginpaisol sa October 2017. Pagka 2017, ginpostpone naman sa May 2018. Pagka 2018, ginpostpone naman kagintalan na nga mo ni sa mga tuig ang December 5, 2022. Ang ka-aksyon ikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hervoya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Kantuan tanay balita ni Aksyon Art Tayhupon sa special assignments. Ini may kang tanan sa epekto sang liwat nga pagsaka sa presyo sang gatong buwas nga adlaw ginakabalakan sa mga fast craft operators. So, yari ang kaudan sang balita ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Ginatunan sa mga sa mga fast craft operator kung bala hindi sila magapataas sa pritihan o kung hindi bangod sa natalan na naman big time kapag taas buwas nga daw kung presyo sa gatong ang pag-ambalan sunod rin kay Wisam Operator at the same time Chief Executive Officer sa MBCCI. Ang ilagi naman tawag rin kung ikaso gidman na magpataas sila basi kung magkulhod na naman ang kanamoon sa mga pasahero na mag-travel Bacolod, Iloilo, vice versa. Kay kung tani ang plano din sa mga fast craft operator na magdugang sa ila sining barko kung unit na mag-trip kaladlaw minin ang trip nila mismo tugang na nila galing kiti bangod sa sining panibagong development kay natulang na buwas ng pagtaas sa petroleum products sunog kay carbon hinay naman liwat ang ilang aming desisyon kung ano ang strategies. Number 1, hindi naging madayon ang pagdugang nila sa unit. Number 2, kung bala, hindi sila ang magpasaka sa pritihan. Kung may pasaka, giman pila ang ila sinimahimo ng pasaka mo na subong ang ila ginatol anak sa next week. Nakol, slightly kaya carbon. Nagigato ang matamat na tanimo nga nag-open ang nag-travel. Galing kay Tibagod sa sining panibagong ng mga update kag balita parte sa pagtaas ng petroleum products nila basi magdukay na naman ang numero sa mga pasahero. Silang din ni Carbon yaman magamitin man sila sa mga fast craft operators kung ano ang ilang desisyon kaya nagdikan niya sila na may meeting man ng hanay sa mga negosyante. In fact, dito ini sila sa area sa Dobohol sila nag-meeting na sila tingin discuss ganito luwas yung petroleum products ng Council ang kuryente karangin na spokesperson o kung speaker pa nila ang taga-mall sa Iloilo nga naghatag sa mga imports kung naan ang malubuya ang presyo sa kuryente dito sa Iloilo. Yari si Frank Carbon ang operator sa Wisam Express. Inalantaw na mo, gina-analyze kung magpasaka kami 20 pesos, pati magbuhin pagid lang, magpunod pagid. Instead nga ma-recover mo, maglain pagid. No? Pati laban ang panaog na pasayro sang pasaka mo. Inalantaw na mo subong, is it 25 pesos? Is it 10? Is it 15? Kaya hindi ang tao bala magbatsyag, basi hindi na siya mag-travel na lang, kaya nagtama, nagigkamahal. Binamatch mo ang capacity to pay sa customer mo, no? Versus ang cost mo. May fixed cost ka mo. Kildo sang imo tawo, rental, suga. It's very, very hard ang pagnegosyo. Kaya ang buwais ni ang aton nga
pangnegosyo makulol, hinay gid. So in short, ang pag-create ng trabaho, magahinay man. Hindi ka damo imong customer, hindi ka makabinta, hindi ka ginansya, hindi ka man magdugang customer. Hindi ka Sa naparayag ni Franca Carbon. So, walang tawalta, ano ang yung decision nila in the coming days, especially on the sabwas ngalaw, angot siniya. Atong balita, bulag na dalong sa inyo sa kawan sa Life Extension Super Fiber. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat din Akson Artay Hupon sa Iluhanta karon dugay-dugaya. Ang balita ni Akson John Diaz sa Nukpo, no? Daligid lang sa mga kaaksonaton. Diri kita na iho sa problema ninyo sa aircon sang inyo sining salakyan, hindi magproblema. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May balita ni Akson na John Diaz sa Nukpo, ini may kang tanan sa 21 milyones ka pesos, no? O kung 3 ka kilo nga siya buhon na recover sa Dakbanwa sang Silay sa sulod sang isa ka adlaw kag driver sang motorsiklo patay sa aksidente sa Banwa sang Isabela. Biktima nagapabilin pa nga Mr. X, no? Plus ining ginpadulungan ni Akson na John Diaz dira sa Syudad sang Kabangkalan. Yari ang kaunan sang balita gikan sa Nukpo. We have Akson na John Diaz. Akson John. 12 ka oras kinama Action Rex ang agwat sang ginpatigayon ng duha ka separado nga bypass operation dira sa Silay kasi sulod sa 12 ka oras na agwat makod mo 3 gid ka kilo sang illegal nga droga ang nakompiskar sang gintingog nga puwersa sang regional, provincial o regional drug enforcement unit 6 sa Silay City PNP. Kontra na ibaluan ang unang bypass operation Action Rex ang ginkasa naman sa bahin sang barangay Lantad, particularmente na sa sitio Dapdap, Barangay Lantad sa Surad sang Silay, draman mismo kung sariin na dakpan niling mag-utod nga babae nga ginklalasan day Angie Dumdumaya alias Tomboy, 30 anyos, kag ining si Angeline Dumdumaya, 25 anyos, nga pareho nga residente naman sang sitio Dapdap sakop sa Barangay Lantad sa may Surad sang Silay. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, ang Chief of Police sang Silay City PNP. Ini magutod nga Dumdumaya Action Rex ginakabig ni sila nga mga high value individual kag pareho nga mga bodigera. Magsiling ka bodigera ang ila dira nga lugar o kon balay sana nila ginatago Action Rex ang supply sang illegal nga droga nga ginapanglapta kag ginapanagtag nila Action Rex sila man nga mga kabayo o kon mga pusher sa sudad man sang Silay. Sa bypass operation nga ginkasadra kapon na sang aga na recover sa mga otoridad iring duha ka mga dlagko nga mga sachet nakasulod sa may ziplock sang transparent plastic sachet sang legal nga droga, isa ka not tied transparent plastic sachet sang suspected shabu. All in all ginabulubanta ng kabugat ni isang 2,010 gramos o kung masobra 2 ka kilo. Iniprangadaan sa mag-utod nga Dumdumaya ang balor sa illegal nga droga nga na-recover nagalambot naman sa 13 milyones pesos 668,000 o kung more than 13 million pesos Action Rex. Na-recover dito sa bypass operation ining 30,000 pesos nga bypass money kag ining 25,000 pesos nga proceeds
nga ginapatigan mo ning allowance sining mag-utod nga dumdumaya sa ila lamang nga pagtago sang illegal nga droga. Eventually, Action Rex, ang amo sinang bypass operation, may isa ka drug personality nga nagkagat. Anyway, ning mag-utod nga dumdumaya sa nasiling ko na high-value individual ini sila. Eventually, Action Rex sa nasiling ko, may nagkagat sa operation sang Silay City PNP kay after to gali isang inventory wala naguntat ang ilang investigation and inquiry tubtob nga nalabot nila Action Rex ang isa pagid ka persona nga nakpa nila sa bypass operation man sang gabi na mga 9:45 na kagabi sa entrance in isang Maliritud subdivision sa Action Rex sang Barangay Rizal sa may syudad naman sang Silay. Si Mark Villaran alias Mako 36 ang isang Anton State ang kay Watson at Silay nadakpa naman ni Action Rex ng Silay City PNP solo niyang operation sa Silay City PNP and this time ang na-recover nila nagalabot naman sa 1,112 grams o kung sobra man 1 kilo sang illegal nga droga nga ginabulabanta nagabalor sang 7 milyones pesos 561,600 pesos o kung 7,561,000 pesos 600 pesos Action Rex. Ang badri ni Daruka, ining si Villaran, amo naman niyang courier sang illegal nga droga. Ang kinalain diri sa ilang nga trabaho, kung ang mag-utol nga dumdumaya, amo ni nagatago, si Villaran, amo naman ni nagatabo sang drugs Action Rex. Kaya nagipamangkot na si Action Alvin, at tubalakon sa diini kung paano ang ilang modus para magsulod ang droga diri sa may Negros Occidental. Ang kakatabo sinidirigali, kay event sang nanligad, tamo na sa mga drug carriers na nagkaladakpan. So, ang ginubran nila Action Rex para nga hindi na sa pagbitbiton sang mga personality ginakarga na ni Subong sa mga delivery panel van. Kay ang kakatabo sina do hindi blaguro gilayon ma-detect sang K9 dogs kung ang distansya sang drugs na butang sa tunga-tunga mismo sang van. Doon mo na silang ilang modo sa mga Action Rex kaso na rin ni Daruka mo na porte kaugot ang ilang sa mga pantay. Hindi man ako direkta nga sa sila ay ginadala. Ang ni Daruka, pag panaog na sa puerto, may isa na sila kuno lugar sa sulad sang Bacolod nga dala nagatabo ining delivery van kag ang courier sang illegal nga droga nga ining si Villaran. Ining si Villaran kag ang bodegera ari ni sila sa idalom sa isa ka drug group hindi pa matumod rin ni Daruka kundi ingkit nga lugar pero ang supply sa illegal nga droga nagikan pa sa yari naman si Police Lieutenant Colonel Mark Daruka ang chief ng City PNP. Bali sir, ang sang kagabi ni ano ring background sang subject sir man? Bali, ano siya sir, ang courier ko sila. Siya may nakakuha isang item, isang sabi. Pakagto sa iyang kung sinog lang pinapadulungan sa iya. Courier siya. Pero di nagahalin sir, di niya rin kinakuha ang supply? Ang supply yan dito ni sa duwa, ni Black and Takpan ni mag-utol. Oo. Ang dumdumaya nga sisters. So both silingon ang source sir sang nadakpan yung kagabi amo ning mag-utod nga dumdumaya. Yes sir. Tapos ang dumdumaya nga mag-utod sir ano na ilay ang role sir? Ano ni sila dyan makonsider nga kung sila nga budig nila. Oo. Eh sila niya yung nag-ataro. So yung cater sa ano sa isang drug sir ng kailangan group sir. Bali both silingon sir, dira na sila sa sila nga group ged? Why ko ba sir kung hindi na akong ilan na ano pero hindi nila ako sila sir pinatago so. Di na halin sir ako, Manila. Manila gyapon sir ang source nila sir. Dalang talaga yung katabagan sa mga tracking. Tapos ginakuha lang nila sa puerto. Hindi sa puerto sir, may mga area sila sa mga region na gamit ang sila nakuha nila sir. Actually, sa bagyan si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruka ang FSS ng City PNP. Ang madri ni Daruka, damo pa rin sa ginamonitor kay ang ila rin na surveillance sa gasiling na mga anom, dob na 10 kilo sa illegal nga droga ang gindala diri sa may Negros Occidental nga upod sining 3 kilos masobra nga na-recover na sang Silay City PNP kag Regional Drug Enforcement Unit Action Rex. Subong ginamonitor pag nila may ban pa nga mga kauptanan
ining grupo no sining magutod nga dumdumaya kag ni Villaran Action Rex. Sa ibang pang balita, nagapanawagan diri ang Isabela PNP sa mahimo pamilya sining isa ka driver sa motorsiklo nga naaksidente kahapon sa aga sa mismo sa National Highway nga sakop sa Barangay 5 sa may banwa sang Isabela Action Rex sa iniin nagamaneho sang isa ka motorsiklo nga Rusi. And then na-aksidente ni sa kay according to kay Police Lieutenant Dante Balinario, ang Deputy Chief of Police ang Isabela PNP ay mo nga pabalik na ni sa may banwa sa Moises Padilla ining lalaki kag naalang-alang sa Action Rex sa Corbadahan dra pakadto sa may bangga o kung crossing Moises Padilla nag-overshoot ini siya kag nagbunggo sa may pika-pika sang isa ka waiting shed pagkatapos bunggo Action Rex nagbulag ini sa motorsiklo niya nagdiretso ining biktima sa may kanal. Eventually ang iya nga motorsiklo nagsampaw sa iya nga ginaposesyonan dito sa may kanal Action Rex kag ini siya nakaangkon sa madalong nga pila sa iya naman nga itsura kag sa ulo pila pa kamay sang iya nga lawas nga mumanigin tunaan sang iya nga kamatayon. So diri kay Balinario nagpakikaangot na sinasatag na malahan sang Rusi and then eventually base sa chases kag incident number na ibaluan nga ang salakyan o kanang motorsiklo ang nakarehistro sa pangalan ni Ma'am Rowena Alconera nga residente sa Barangay Moises sa may banwa sang Moises Padilla. Kaya ang badri ni Balinario, nag-coordinate na sila sa barangay para may baluan ka makilalaan ining biktima Action Rex nga nasubong sa may funeral home sa may banwa man sa Isabela. Sa iya rin paglalagway, do fair ang complexion sang panit sining biktima, mga 5'5 to 5'6 ang kataason, mga more or less mga 30 to 35 years old ang edad sini. Yari si Police Lieutenant Dante Balinario sa aton interview. Sa subong sir, wala na Japon sang identity to sir, pero nag-coordinate na kami sa kanina sa Rose kung sa diin lang naka-register to ang pangalan sang motor base to yung chassis number kag engine number kung dito na ibaluan pa nga naka-register sa kay Rowena Alconera sang Barangay Montilla, Mrs. Padilla. So nagpakipag-angot naman to sa GC sa nga muna nga barangay. Ginaulat-ulatan na ng update para i-confirm kung si Sinogit. At least napabalaw naman sila. Base may mga himata sila nga nakadrive sa muna nga motor, makipag-angot lang sa aton sa police station o kung magdiretso sa Leo Funeral Homes para ma-check nila to kung nila gito pamilya ang aksidente sa Pizza 28. Oo. So ano ginatabo ko na sir? Paano na-aksidente sir? Kung lang taon ta ang area be, kurbadahan na sa mo. Kung going ka dire sa Isabela proper, diretso ginasa tadlong sa highway nga dalan, kag kung hindi mo sunado di ang dalan, kag ara ka sa high speed, probably ma-overshoot kagid na dito nga area pag ikin na lang tao taman to sa area. Ang skid mark lang, tire mark siya, tama lang i-cast light ang pag-apply sa brake kay hindi ta makita nga ang kwan lang agi sang guma sa dalan. Tama lang ka ara lang sa lapit na sa kalog. Tino niya daw na kibot sa or wala gid siya unaware gid siya nga ang ilang area kurbada kag may kalog tinaglupad din nanto sa dito gid siya nakabunggo sa daw pika-pika sang waiting shed kag sa kalog nga kwan serve nga kwan sang kalog. Dapat Action Rex si Police Lieutenant Dante Balinario ang Deputy Chief of Police ang kamangasang Isabela PNP. Dito kaya, malapit na nagkita sa area, i-plastalan nila ito niling balita na nagduntad sa mga aga kung sa rin sa kababae nga nagasakay sa motorsiklo ang ginlutang sa wala pa matumod yung mga suspetsado Action Rex sa may sunod sang Kabangkaran. And then, dugay-dugay man, nagata naman sa update na si Police Lieutenant Jumel Salarda, ang Deputy Chief of Police spokesperson sa Kabangkalan City PNP, naging padulungan na nila, ining patsok ko sa riin, tikto nila na diskubihan Action Rex, ng sa kabagogi lamang ang gilubong bangkay, ang ginkalkal, kaginaligag ginimuslan, sang wala pa matumod ng mga suspetsado. Yari kita karon on special assignment, kagbalik sa gikan sa Nokto. Plus ining kwano ang babae ning gintero gali sa Hilamunan. Babae ni sa Action Rex nga nagasakay sa NMAX na motor. Ang badri ni si Police Lieutenant Jumel Salarda, kinsundan na sa motorsiklo
na layo pala nagkuno nakita anak ang mga residente gano may nagasunod suni diri sa iya tapos dito sa may maligwen nga lugar ko sa riin ng piyak sandalan na kampo Action Rex dito na siguro nakatempo ang suspect sa gintiro ini nga biktima si ang subo-subo si diri kay according diri sa impormasyon nga tunya nabaton pila kid sa ulo ang naangkon diri niya and then ara na subong Action Rex sa may ospital gina-check pa din nila ang pinaka-latest ng medical bulletin. Kaya wala pa man din deklara sa doktor kung ano ni ang iyagid nga medical status pero kay nadig todo kadalong kay kinakaraktang dugo sa may dalan then medyo nagdugayan ang test nga nakuha ining iya nga lawas. Sige. Ang special assignment siguro nagikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo. Aksyon Gandia. So nasa na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga na kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, palakasan ng showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Salamat kinaksyon na John Diaz reporting live dira sa Kabangkala, no? Ining parte sa paglutang sa isa ka babaye kag ining isa man ka 67 years old nga ginlubong, kalkal sa animal niyo kag himuslan pa. Isus 67 ambot kun may mayo man nga paminsaron ning suspect ha. Kasi kung lagtok utok ni kinalkalya sa patio kagin himuslan ang 67 anyos, no? Pakarunan ta na mga kaksyon na basi makahatag man si aksyon na dyan sang development sa sining duwa ka mga kaso dira sa syudad sang Kabangkalan, no? May tisianay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C kinanglan talang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod bineluhan ay tiro sa mga katapos-ang PIDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa nagyutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani
kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwedeng ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibal... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga Action Rex Kanto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action Balita Banat Bulig sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 12 na nga oras, 1:12 na mga kaaksyon, 1:12 na ang aton sining oras. Sige, kantuan tanay sa aksyon Alvin Graba sa balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa driver plus ang duha ka truck involvado sa separadong traffic accident sa Barangay Bata nagapabilin sa Presuan. Kapulisan sa Police Station 3 may panugyan sa nagadala sang salakyan kag pagpakigaway batok sa illegal nga droga kag all forms of criminality mando ni sang provincial or ni Brigadier General Leo Francisco para kay BCPO City Director Police Colonel Thomas Joseph Marter. Nagkakambal sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa BCPO. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex nagapabilin sa gihapon sa custodial facilities ang Police Station number 3 ining si RB De Pedro, 48 anyos, kag amo ni siya Aksyon Rex ang driver sang Chevrolet truck nga aksidente nga nakabunggo sa tricycle nga ginasakyan sining tatlo ka mga nagkalamatay sa aksidente sa Dalonon tinalikdan nga sa August 26 o last Friday lamang Aksyon Rex dira sa barangay Circumferential Road, Forbes Hill, Barangay Bata sa diin. Tatlo gidri Aksyon Rex ang nagkalamatay nga amo sanday Renald Boras, 35 anyos, kag ang ining mag-amay nga si Marciano Mahilom, 40 anyos kang bata sini nga si Luisa Mahilom, lunsay nagapuyo sa Hacienda Pait, Barangay Matabang sa syudad sang Talisay. Now sunod diri kay Police Staff Sergeant Richard Di Maala, ang traffic investigator sa Police Station number 3 karon nagapabilin sa gihapon sa presuhan si Pedro kag posible Aksyon Rex nga ma-release pa ni siya buwas nga adlaw. Nawadog ang pagida diri ni Maala. Nag-istorya naman ang amay diri ni De Pedro, subong man ang pamilya Mahilom Aksyon Rex, subong man sa pamilya Poras. Now as to sunod diri kay Di Maala magadepende sa magtimbang pamilya kung ano ang resulta sa ila sining pag-istoryahanay after nga nagpakikita ini kahapon nga adlaw. Pero on the part sang kapulisan sunod kay Di Maala nga ano man ang mangin desisyon sang pamilya Mahilom subong man sa pamilya Poras, handa ang ila sining hanayo kung mga kapulisan nga magpasaka sa kaso against diri kay De Pedro para sa kaso nga reckless imprudence resulting to multiple homicide and damage to property. Now, sa dugang pagidiri Aksyon Rex, kay gaupdan na isubong Aksyon Rex mo, si RB De Pedro, kag ining si Alfredo Cosio, 28 anyos, residente sa Purok Andan Zone 3, Barangay Pepsi, o kuna Pepsi, Barangay Bata. Amo ni siya ang driver sang Isuzu Wing Van nga nagapundo sa kilid sang dalon arong Circumferential Road sa may Purok Pine Tree sa Barangay Bata nga sa diin amo man siya ang nabungguan o kon aksidente nga nabungguan sa motorcycle rider. Motorcycle rider? Ari na, nga si Jefferson de Costa, 28 anyos, kaga residente sa
Barangay Bato, syudad sang Sagay Action Rex, pero temporaryo lang ni siya nag-tener sa 4th Road, Fortune Town subdivision sa Barangay Estefania. Nawa, sunod diri kay Dimaala, nag-abot man kahapon ang pamilya ni Di Costa, halin mismo Action Rex sa Barangay Bato dito sa Sagay, kan nag-istoryahanay naman between sa driver sang truck kag ang sining supervisor kag diri na Action Rex nga nagistoryahanay man sila, no? Lantawon sunod diri kay Dimaala nga halos apat gid, no, nga nagkalamatay sa sining aksidente nga natabo within man sa area sa circumferential road. That is why nga may panugyan si Dimaala. Ari ang panugyan kag panumduman ni Staff Sergeant Dimaala. Sa mga driver, no, kung gabi mo padalagan ka mo, inaingay man ka mo, nang kung isa pa nga yaw ang tao, hindi mo masaulog lang dalan. Kung isa may gulpi lang mo car, gagawin sa punta, may kapunto, extra careful kita sa pagpadalagan. Dayon niya, boy, tagig nga mag-inom ka kung nakadala pa sa salakyan, tapos ang single nga motor, ilabi na sa single nga motor, hindi kayo mag-inom kung pwede lang. Kung mag-inom sa inyo na lang balaya. Para kung matamang kang hindi na maglalagaw, layo tayo, boy, tagig ang incidente nga tinatawag. Action Rex nga kabaingid lamang sa nga payag diri ni Staff Sergeant Dimaala. Sa dugang paginaton nga balita karoon ko lang ng isa mo, anay ka balita kay malang-alang kung standby ang mga out of town ta Action Alvin, no? Ito ang Action Rex. Balita nagikan sa Bacolod City Police Office ni si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa syudad or sa Bacolod City Police Office, no? Daligin ang aksyon na Roger Gotib, kwaon taning balita mo. Inimay kang tanan sa LGU sang syudad, sang Cadiz makigsapol sa mga barangay official sang barangay Daga. Agod nga istoryahan ang mahimo pagpasira sang kabilang-bilangan ref sa dinatabo ang pagkalumos sang apat ka mga nagkalamatay, no? Kung biktima, isa sa mga nakaupod sa pagpaligo sa lugar, ginsaysay ang natabo. Yan ang kamdan sang balita ni Action Roger Gotib. Action Roger. Action Rex, nagaplano na karon ang LGU nga ipasira ang bahin sa kabilang-bilangan ref sa Barangay Daga. Bangod ba kining nagakatabo nga sa diin. May panibag-o naman nga sa hindi nga natabo sa din apat kintalan ang mga nagkalamatay. Plano sa LGU, sunod sa kay Mayor Salvador Mading Escalante, nga makigsapol ang mga opisyales may istoryahan ini sa bahin sang Barangay Daga sa iya sinipagpayag. Tawag natin mga opisyalis natin sa komisyon sa barangay, and we will see what we can do. Kabalo ko kung i-close na siya, kung hambal ko lang kung siya, di panagat, hindi po huwag sa siya ko. So halfway point nila bla, nalabi naging magbaglos, balot na, pero panagot na sila, anay kibali, at yung proceed grabe o kung mag-proceed palawad, no? So those are the things we have to consider. Payag ng alkalde nga ang ining lugar ginapasirungal pa sa mga mananagat kung sa tion nga magpawayway man sila. Kag ang isa pagikaplano nga ipatawag pagid o kung makonvene ang mga opisyalis sa forman ang DRRM kung ano pagid ang makapaayo nga desisyonan ang ining plano nga pagpasira sa kabilang-bilangan ref. Ipindi natin as soon as possible ang ating council, disaster council, kasi na mga bagay. So, sa payag ni Mayor Salvador Mading Escalante, may kantanan sa sini. Nagpayag naman sa pagkandismaya ang isa ka membro sa pamilya Aguirre sa riin, ining mag-iloy nga si Maylin Aguirre, 33 anyos, nga dead on arrival sa mag-abot hapon pasado alauna sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic kag ang iya sininga bata nga si Macjan Aguirre, 15 anyos, nga sa riin ang uman ang na-biktima, nakaluwas ang iya sininga bata
sa amo nga trahedya. Suro sa isa nila ka himata nga kuntani ko na kay balulang sila nga maligo sila dito sa kabilang bilangan rep tani na abisuhan gid sila. Ano na kuya sir, na maligo sila, pero wala sila naguno sa amon, kabilang bilangan, kaya kung muna sila sir, so nila punggan pa namon, sila lang sila nagpalaligo. Nga mapunggan mo ha, sa kabalukan-likado na na. Ikaw, doon lang sir, gamay pa kuya sir, ang kabilang bilangan, nakaigo ang kanila sir, ang kabilang bilangan niya, ang wero, kita, tinatawag ko na sa lalaka kami kanan. Si kani sir, kung nakabalo, kung malito silang maligo, hanggal ko hindi ikaw mo sukay kung magtao. Isa-isay naman sang isa sang nag-upod man sa sining pagpaligo nga tiway man siya mag-rescue sang makita nga naanod na si Macdiel Aguirre kundi ang una nga naglumpat dito amo ang iya sining nga Iloy kag upod man sining mga upod nga nagkalamatay nga Sanday Remimar Ukon ining 31 anyos isa ka kolektor sang linding kag ang 13 anyos nga si Michael Jan Merabi nga taga Barangay Tiglawigan. Suno sa kay Alex Simon nga isa sang upo dito nga tigin say man niya Action Rex ang natabo matapos nga ini sila ang nakulbaan gidla sa sining natabo dito sang gin-rescue na sang apat o kung sa 5 nila ka mga kaplanan ini si John Aguirre. Yari ya pala sayon. Hindi siya, kung hindi siya na-discharge ang pambot, wala siya na-discharge ang natabo. Ang natabo sir is, may isa kami maupo nga daw na siya pang balok. Tapos, ang ginini mo, ginescue sa isa namon ka-upod, then, kung wala siya na-rescue kaayo, nagsunod ang 5 kabilog. And, ang next is, ang isa nga na kung nag-rescue supposed to be, sa isa na mga upon nga na is nakabalik siya sa sandbar. Pero kung sila, is nakuan sila, naanod sila sa balot palayo. Mauto ang dalawa, is ang isa nakakuan, gipanudan namon sa mga galon, gipanudan sa galon. Ang isa nakuan niya ang galon, then doon na-rescue niya, ang isa mo tunga na okay. Ang kuwan sila kung apat, nakuan gid sila, nalunod gid sila. Pero, while nagapangita, nagtawag na kami sa mga rescue dire, sa mong maupod kami, may signal man dito, then dito na nag-abot na rescue. Si Alex Simon, taga Ciudad ng Silay ini siya, nga nagatrabaho dire sa isa man ka linding. Kag amo ni sila na hinagaray, nga magkanto sa kabilang bilangan kahapon sa aga, nasugaton lang kung tani sila sang pampot. Kaya mo sa mga nag-analisar ka kung tani, kung nara lang ang pampot dito nagaunay, malagas pa, kag makuha nila yun nining una nga nalunod nga si Macjan. Sa karon masubo ini nga balita diri sa may Ciudad Sangcalis Action Rexa. Sa atin nga mga ka-action nga hilig magkafe, ang ato lang panugyan mo ang Life Extension Coffee. Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotti, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Nelson pati news ng bayan ay dira sa Banwa sang Tubo. So gina-recommendar ta sa inyo live extension na vitamin D3 supplement. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial
antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. Tanang balita ni Action Nelson Patinio sa area sang Tuboso. Suspek sa hit and run nagsungka sa kapulisan sa among banwa. Sa detalye sining balita, upod kay Action Nelson Patinio. Action Nelson. Action Rex sa suspetsado sa hit and run sa National Highway, Barangay General Luna, Banwa sa Tubuso, nagsungka sa kapulisan matapos nga nakigistorya sa iya sining nga pamilya. Ang suspetsado Action Rex ang gingkilala sa kay Romnica Disoya, medical nga pangidaron kag residente sang Barangay General Luna, Banwa sa Tubuso. Kagang biktima ang gingkilala naman sa kay Carla Mi Cordero, 17 anyos, kag residente sa sitio sa Gahan sa amungan nga barangay. Sa pagpamusi sa Action Rex ang kapulisan sa among aksidente na diskubrihan nga ang suspetsado ang nagpalagyo matapos ang aksidente kag ginbayaan ang iya sining nga biktima kag nagpauli sa ila sining nga pulian. Ang biktima ang nagtabuok sa dalan sa inisya ang timbungguan sang isa ka motorsiklo nga ginamaniyo naman sang suspetsado. Matapos nga nagasungka ang suspetsado Action Rex, ginsaad sini nga siya ang magagasto sa hospitalization sa biktima nga gindala naman sa Calatrava District Hospital kag luwas naman sa Katalagman. Ginhilway naman ang suspetsado matapos ang settlement nga natabo sa magtimbang nga bahin. Report gikan sa Banwasang Tubuso, Aksyon nyo Nelson Patinio na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Nelson Patinio. No? Sa iluan tanay balita ni Action VJ Apasible, suspek na naglabo patay bla sa iya kaugalingon nga umagad sa Banwa sang Pontevedra, nagsungka na kuno ini. Yari ang kaundan sang balita upod kay Action VJ Apasible. Sa detalye Action VJ. Action Rex nagsungka na sang tinikdan nga Sabado, Agosto 27, 2022 ang sospetsado sa pagpanglabo sa Banwa sang Pontevedra nga mo si Rex Salme sa Binalbagan Municipal Police Station. Kung madumduman, si Salme ang responsable sa paglabo patay kay Eric Galope nga iya man ang kaugalingon nga umagad sadtong Agosto 24, 2022 takna las 9:45 sang aga sa may bahin sang Purok Cadena de Amor, sakop sang Barangay San Isidro sa Banwa sang Pontevedra. Sunod kay Police Lieutenant Roel Peñero, ang Deputy Chief for Operation sang Pontevedra PNP, wala sa anuman nga record si Salme sa ila sining estasyon nga nakahimo ini sa anuman nga paglapas sa kasuguan. Dugang pa ni Peñero, personal nga desisyon ni Salme nga magpabilin sa idalom sang kustodiya sang Pontevedra PNP para sa iya seguridad, rason nga ginkuha siya sang Pontevedra PNP gikan sa Binalbagan PNP. Sa din una siya nga nagsungka bangod sunod kay Peñero, nagtakop na ang reglementary period sini. Sa piyak nga bahin, ginpahayag man ni Rex Salme sa interview sang Aksyon na Radyo Bacolod nga nahimo niya ang krimen bangod sunod sa iya sobra na ang ginahimo sang biktima. Sunod sa aligasyon ni Salme, tion nga nagalabay ang iya sining anak, ginahangkat ini sang biktima. Away sa duta kag kasapatan ang ginatumod nga rason ni Salme nga mo ugat sa ila hindi pagangpanay sang biktima, rason nga nahimo niya ang krimen. Kung madumduman, tigayon na nga napasukaan sa kaso nga murder sa Rex kag Bobby Salme, tinikdan nga si Mana. Ginpahayag man ni Salme nga handa siya nga tubangon kung naman ang mga desisyon sang korte sa iya. Iyari ang dugang nga pahayag ni Rex Salme sa interview sang Aksyon Radio. Sa akin lagyo na. Nung yatan man kung bata ko muna. Kung way sila nga gapos siya nga itulod way. Ay pag ano ganin lagyo bata ko nagrungan. Namiter na ko mo. Kaya nalabot ko sa sir.
pagtumbay na, way na kubla. Kaya saksak ko lang eh. Mga pila ka beses tay. Damo ko sir. Way na kukuan bla. When lang sir na dumduman mga maguntat na sa pagkuan sa iya na po? Hindi, kay damo na batian na yung sakto na. Okay, paguntat ko na, lagi ko. Dirin ko yan. Sa karon nakahunong sa custodial facilities ng Pontevedra PNP ang anak ni Rex nga si Bobby samtang si Rex naman ang yara sa kustodiya sang kapulisan. Balita nagikan sa Banwa sang Pontevedra. Ini si Action VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 1:31 ang aton oras. Salamat kid Aksyon na VJ Pasible sa mga kaaksyon ta conservation ng Dakop ka, daog ka, roulette promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roulette promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod. Serbisyo. Hulang tadian na ginotlo sa kay Aksyon masugatono kay si Aksyon na Jan Diaz dito na sa syudad sang Kabangkalan. I-check na to nanay ang initial nga report gikan sa patrol. We have Aksyon na Jan Diaz direkta sa Kabangkalan. Aksyon Jan. Aksyon na Rex sa may hapon kag sa totalan nga maka-aksyon ang patrol. Live kita dito po nag-report sa may Kabangkalan City PNP. Diri kita nagdiretso kay na nagtaliti kay nag-ulan no diri sa may Kabangkalan. So ingagaw na naton quadri ang oportunidad kay po naton sa hapon ang hepe mismo sa Kabangkalan City PNP Action Rex si Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz no ang ila diri nga hepe mismo. Sir, good afternoon. Live ta sa Action Radio Bacolod. Opo naton sir si Action Rex kanto. Yes sir, good afternoon sir. Good afternoon Anyway, sir. Confirm na natin sir, may data kita information nga nakuha sir nga may isa ka bangkay or panson ade dra mismo sa may public nga cemetery sang Kabangkalan. Ito ba exacto barangay 1 guro sir nga dugin kalkal sir? Yes, accordingly sa family na tukiban nila to kanina or na discover to kanina umaga na ang casket kag ang cadavers ang ila pa relatives ara na gid sa sagwa sang pansyon. So pang imbestigar namon nabala namon na inigaling cadaver ginlubong kapon around 5 PM and then kangina umaga amo to na diskubrihan nila na nakaseparate na ang cadaver ang body dito sa metal casket. So and then nakita pa gid nila na ang double ang ginwrap na paper and plastic sa lawas sang victim sa cadaver is gisi na siya. So if sa first glance mapati ka na ginhimuslan siya. Pero kung kami naman pagtawon sa investigation namin, base may ginapangitan na valuable items na base may ginupod during sa paglubong sa iya, base may ginpadala ang family, ang relatives ng mga valuable items na nag-iya sang victim. So amo tong amon. So ang sa angulo na ginimutan siya, it's only the medical examination or ang cadaver kung
may foreign object na sulod sa private parts, no. But kung sa amin naman investigation, amo na nakikita na kinatanaw namo na ang gulo naman na possible may ginapangitan na valuable items. Pero according man sa mga family, wala naman silang ginpasama or ginupod na mga valuable items na panagiya sang victim. So, amo lang to ko no, sa tarpaulin na during ng paglubong sa iya, may sa picture na sa tarpaulin, may mga suksok na alahas ang sang nabubuhay pa siya. May mga suksok siya na alahas, kulintas na amo tong ginpamprint nila sa tarpaulin. So base ang pagtatis ng suspect na ginupod na ang mga suksok niya ng mga alahas sa iya guro na body man. So, Pila edad sa victim ni amon Jan? tanaw na mo na ang gulo. Mga pila na edad ka victim, sir? She was 67 years old. Napatay siya tungod na nagunubo ang hemoglobin according sa family. So naghina na siya. So umuto ang naging cause ng kanyang death. Okay, so kagapon ano ka matuod ning gidaw ginpasakan pang kinatawo? Oh, tapos sa may information pagid nga ang kinatawo kung sining cadaver do may ginsulod. Kung tanawon mo may kahoy gid yan na nakatutok sa iya private part. Pero based man sa aming pagtanaw sa investigation namin, amo ng kahoy naging gamit para magisi niya ang plastic at papel na nakaputos sa lawas niya. Kumbaga, kay plastic siya, hindi mo siya matir basta-basta sa kamot. So, amo tugurong kahoy ito, ang gamit niya para magisi niya ang plastic kagang paper na nakaputos sa lawas. Ako singon, sir, ang bangkay ba daw ginmami pipe sila para mo na. Ang lawas ito rin ma-preserve tani. So, po silingon, sir, ang cadaver na itong bangkay, ginkuha gisa sulod sang lungon or ara? Ginkuha gid sa sagwa sang casket sa lungon gid. Kumbaga tingin tanggal siya. So, kung kami pa matanawon, talagang may ginapangitan na valuable items sa sulod sang lungon. Sang wala niya makita, siguro amo naman to lawas ang ko anuhan niya kay base daragin ipit bala sa mga pagputo sa iya. Bungkal, meaning sir, ginguba gito ang sa sabon sang Panchon. Iya lapit na ginaputang lapit bungkal gito kag ginhakwat ang metal casket, ang casket nasa nalaglag dito. Then paglaglag sang casket, gintanggal niya pagid ang cadaver sa sulod sang casket. Pero most probably inyo pala to mga pilayan ka tao nag-obra. Kung akong patanaw mo, basi isa or duwa lang. Duwa, oo. Kaya kung damo na sila, posible ibalik pa nila ang ibalik nila liwat ang bangkay para hindi mo siguro Kasi ni way na nabalik mo. Way na balik mo. So kinbabayan na ganito nila. Bayan gid nila. So kung mo basi isa lang ang suspect ni, so hindi niya na masarangan guro ibalik, gibayaan niya na lang. Pero kung ini mga 2 to 3 person ni, basi may posible pa ginbalik nila mo. Himos pa nila. So, hindi ginatanaw naman basi isa o dalawa lang naka-suspect. Anyway, curious kita sir, paano na-discover yan sir? According naman dun sa sa family, na-discover yan to sang mga sepulturero man dito. Nakita nila na amoto. So, ginpabalo nila dayo ng family. May idea, ano mga pamilya ni sir ang last name? Or ang isang ining 67 years old, gamakon mo, nagmasakit na patay action rex ginlubong gin ang bangkay siniliwat do ginkuha gid sa iya sa sulod sang Panchon. Sige lang, kuha talaga ko lang names ni diri. Pero diri ni sa may Kabangkalan Public Cemetery, so diri sa highway. Yes, sa may highway. Taga barangay Hilamunan. Okay. Tema ko mo dira nila ginlubong tapos taga Hilamunan? Hilamunan ining bangkay. So kung kamo palang tawon, most probably gali ang kaso ni related sa pagpangawat. Possible pangawat din guro kay hindi man guro na sa eksaktong tukan tao kung himuslan mo pa na 67 years old and patay na. Possible lang kaya tanaw namin ang angulo is may ginapangitan na valuable items na abin nila guro ginupod sa iya bangkay. Okay. Pero hindi man nato sir, bangkot may kayagin man ini pamilya. So wala man. Basta mo lang to kayang sa una obra sang
ang kada nagpiktima is nagabaligya sa isda sa public market. Sir, din subong ang bangkay, kagano mga disposisyon? Ginbalik na sang pamilya sa padsyon ang ginhimos lang nila, butang liwat nila sa casket, and then ginsulod naman niliwat sa padsyon kag simento. Ano siya ang lapida ko ba? Wala pa lapida kay because kahapon lang siya wala pa lapida to. So purely concrete lang siya. Di simento lang. Sir, sa sepulturero, kung may nakita kaya kung gabi wala gali sila kung adlaw sila ara, kung gabi wala man may bantay na. Probably gabi yan na ginhimo. Sige, daan na sa kaso Action Rex no sa may hilamon sa may patso. May case kay Action Rex na natabo, iulay noon kung si Sir, may shooting incident pero according to sa informasyon, do may pangduan-duwa kay do wala kuno gunshot wounds. Ining babae nga siri sa may Burom, 27 anyos nga amo siyang kainadikto no involvado sa isa ka insidente dra sa zone sa may barangay Hilamunan sa Kabangkalan City. Sir, ano natabo kini Sir man? Pag-report kanina sa amon mga around 9:40 guro. Accordingly, may shooting incident victimizing one female on board in a motorcycle. So pag verify, nadala na to siya sa ospital sa HMAM, sa Holy Mother Hospital. But accordingly, may initial kami information na nakuha dito na ang findings ng is head injury due to vehicular accident pero walang wound. But still nintay namin yung yung official medical examination doon sa victim. So, verify talaga na kung mayroong shooting incident na nangyari. Kasi bala akala niya may nabatian lupok tong mga tao dito, pero accordingly one sa kalupok lang, pero yun nga hindi tama na shooting incident because walang gunshot wound ang victim. So ginatanaw namon base bala may ibang cost lang ng yung lupok na nabatian nila. Kay wala man nila ma-identify o makita na gipalokpan gid. So, kung pala ba sa mag-accidente? Basi bigla kaya kung tanaw mo ang lugar is ascending siya and curve basi bala na kulbaan man sa may batian sa lupok, kulbaan siya. Kay kung ang dalan wagid man masyado gaagid mo sa Ilatos may barangay Lumanan man. So, possible na vehicular accident. Pero yun nga, ginatanaw pa natin, ginapa-investigaran na mayo, ginadig up natin kung may mga possible witness na makakapag-identify kit na may nakita sila na talagang gintiro ang amuning nga biktima. Sad to say, accordingly, napatay man to siya because of the head injury. Action Rex karon na. Basta may mga update kami sige, dito ang kompleto sina karon ipalayag nato Action John karon sa action reports. Ang biktima glitong bayi ito patay man togle? Oo, patay man. Okay, sige. Ang additional sini karon nga information itira mo lang ni sa action reports afternoon edition Action John. Yes, si Action Rex gapo no dire kami sa misyonad sa Kabangkalan. May nag-upo di sa mo na si Action Vid. Okay. Live kita ka po Action Rex with Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz ang balitagikan sa special assignment ang ka-aksyon yung Action Zandia. So nasa sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang
ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa ito sining pangalagad pasensya gid nag-over kita bangod sa sining report ni Aksyon na John Diaz direkta sa Kabangkalan. No? Nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life, sunod na sa Diligidamang Madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sining Aksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon.